Buongiorno a tutte o maayong adlaw sa inyo tanan. Gikan didto sa Gelterkinden, Switzerland, nagkadto kita dire sa nanorte nga bahin sang Italy, ikaduwa sa pinakadako nga syudad maliban sa Roma, kag ginahambal nga isa sa pinakamanggaranon nga syudad sa bug-os nga Europe, ang syudad sang Milan, Italy. Ining Milan gintukod sa tong panahon sang mga Romano kag ginhingadlan nga Mediolanum kag ginhimo nga kapital sa mga Western Roman Empire. Sang panahon sang medieval period, ini nagpadayon bilang isa ka banking kag industrial hub diri sa Roma o diri sa Italia. Kag hantod sa tong mga Renaissance period, ang maalam kag kilala naton nga sikat nga artist nga amo si Leonardo da Vinci nagpuyo man diri. Kag hantod sa tong 1805 during the Napoleonic era, si Napoleon Bonaparte nga mananakop sang halos kadam-an sang mga pungsod diri sa Europa, iya gin deklarar ang iya kaugalingon bilang King of Italy. Kag diri mismo sa simbahan sa likod naton siya gin koronahan. Kag kabalo-bala kamo nga sa masulod sang 20 anyos adtong ginlawag nakon nga tanyag nga artist, sculptor, anatomist, scientist, engineer kag great thinking kag ginahambal nga isa sa pinakamaalam nga tinuga sa itong mga Renaissance period nga amo si Leonardo da Vinci nga amo man ang nag-drawing o nag-paint sang Mona Lisa nga isa sa pinakatanyag nga painting sa bugos nga kalibutan nga naka-display karon dito sa Louvre Museum sa Paris. Kag hindi man malayo diri ang The Last Supper ginhimo ni Leonardo da Vinci nga nagpuyo man diri sang sobra sa 20 anyos hantod sa tong 1516 sa imbitasyon ni King Francis I, nagsayo siya sa Paris, France, hantod nga siya nagtaliwan sa tong 1519. Pero sa likod naton, amo ini ang tanyag kag matahom kag ginatawag nga isa sa pinakadako nga simbahan diri sa Europe kag sa bug-os nga kalibutan, ang ginatawag nga Duomo de Milano o Cathedral of Milan nga diri mismo nahamtang sa Piazza di Duomo. Nga amo ini siya ang ginatawag nga heart o center point sang syudad sang Milan, kay ang tanan nga mga dalan diri sa sini nga duog nagsugod ang iya nga pagtakos. Ini nga simbahan gintukod sa tong 1386 pa. Pero kabalo-bala kamo nga ini siya nahuman pagkatapos ang halos 600 pa ka tuig kag nahuman na gid kumpleto ining Duomo de Milano. Ginsugodan sa tong 1386 kag sang mga 15 kag mga 16th century ginuman ang iya mga fasad kag ang iban nga mga towers sa nagakalain-lain nga mga arkitekto. Nadugayan ang iya pag-ubra sini tungod sang wala untat nga pagbaylo-baylo sang liderato sa politika diri sa Italia. Kag sa tong 1805 ang mananakop nga si Napoleon Bonaparte diri mismo ginkoronahan bilang hari sang Italia. Kag nahuman ini with all its finishing touches kag ang iya nga final nga design sadto lamang sang 1965. Ini nga simbahan ginahambal nga isa sa pinakadako nga simbahan sa bug-os nga kalibutan nga mayara sa mga 40,000 ka tawo nga kapasidad sa sulod sini nga simbahan. Pero kabalo-bala kamo nga hindi malayo halin dire, yara na pahamtang ang isa sa pinakamasikat nga painting sa bug-os nga kalibutan nga ginhimo man ni Leonardo da Vinci sa tong 1495 hantod 1498, ang kilala naton nga The Last Supper, kung sa diin ina nagadepict sa kay Jesus kag sang iya 12 ka mga apostoles kag sa sadto nga mga tion naghambal si Jesus nga isa sa inyo amo ang magaluib sa akon. Ina nga painting ni Leonardo da Vinci nga makita naton kag pinakapopular kag tanyag yara sa simbahan sang Santa Maria di Gracia nga mga isa lang ka kilometro ang iyang lokasyon gikan sa sining Duo de Milano nga simbahan. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.